Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat buses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Isibon Yurasan, oras sa Pilipinas, alas 9:34. Ang oras, builog na nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kaga subuman, builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline-based nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX coffee mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM #1 ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Oras naton mga ka-K5. Nakalabo na kita sa 38 minutos na nakaligad sa alas 9. Kaliwa, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas.
Ngayong gabi sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, La Paz, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo, City Proper. Sa atong matanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa at isa ka component city sa bilong nga probinsya sang Iloilo at sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kabisaklan, Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Sakit na sa mga taga-isla sang Parawan, Mindanao, Cebu Island. At sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5 mayong gabi. Kaga-welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. Sa kinandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad. At kita nga magatalakay na sang pila ka madrako nga mga issues, mga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag international. Nga may titinit ka nagabalingaso nga mga issues aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandang angin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information nagikan sa aton nga mga K5 patrol reporters ay kang tanan sa ilang nga mga natipo na mga balita sa sulod sang 24 hours. Oh, wow. Sa kinandang na migil ko magdurudis Jackie ka lang K5 Andre, no? Sa wala lang lang. Si K5 Loren Suliman pa sila niya kaswabi lang. Niya daw tama ng kadanlog. Tugabang ba? Tugabang gagukra ba? Oh. Sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Kaya kita nga magatalaga na sa pila ka mga dagko nga mga issues, mga top stories of the day. Ang balita lokal, nasyonal kag international. Nga malitinit ka nagabalingaso nga mga issues nga itong pagatalakayon para sa subong nga gabi dili sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandang, maging kaupon man naton karon ng mga balita na kag-information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. May kang tanan sa ilang nga manatipo na nga mga balita sa sulod sa 24 hours. Upod naton sa patrol K5 Aaron Lloyd Rifuyo, aton nga piloto K5 Ramiro Palik. May sunog gina K5 Andre sa may no? May Arevalo District, no? Ito subong patrol. Sige. Karon dugay standby kamo kay kwaon naton karon ng mga follow-up report sa ato sining nga patrol. Kanta na sining sunog nga gluntad dito sa may area sang distrito sang Arevalo. Daw Santo Niño Sur ang target to, no? Standby kamo ha kay kwaon naton karon ang follow-up report nagikan sa patrol naton. Padulong dito sa area sa sining galuntad karon nga sunog sa may area sang barangay daw diri kuno sa may area sang barangay Santo Niño Sur sa distrito sang Arevalo mga kakaiba. Samtang pagkakaupon man naton karon mga pilaman ka mga balita kag information halin sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Upod naton mga K5 sa mga balita nagikan sa Iloilo City Hall with K5. Kaya ni kauyunan mga balita naman nagikan sa Iloilo Provincial Capital with K5 Alexis Calante. Tipon man nga mga balita ka information nagikan sa aton nga Chief of Reporters with K5 Kim Caloyo. Sa kinandan upon naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura suabe aton nga partner sa New Center subong ara na si K5 Sani upon naton si K5 Sani Punay and of course ang apin sang tanan. Apin mo, apin ko, apin ninyo, apin naton tanan. K5 Joy Apin. Sa kinandang. Ako naman iyo K5 June Aluhado Kapulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangaragad mga K5. Today is Wednesday, February 5, 2025. Kapit sa 5 na kita subong K5 Andreo daw wala mabala no. Hala. Siyam na lang kadlaw na bilin mga K5. February 14 na. Damo naman sang mawasak. Wasak ano? Wasak mga K5 nga mga kwan nga mga suludlan sang kwan sang tsokolate. Ano ginamin nyo nga mawasak yaman ano nang inyo yaman? Mga kwan sa inyo
Ako niya gusto nga hambalo ng mawasak nga mga suludlan sa mga tsokolate, mga mawasak nga mga puno sa mga red roses. Kaya mo ini ang galamiton nga ginahatag, ginarigalo sa aton nga mga uyab. Ha! Mga ka-K5. Standby sa mo sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamati, ha? Ay, iti. Ang akon nga mga kauturan, yung mga amigo ko, mga friend ko, balang nga daw lagi dyan sang kwando bingkong, gibla daw lagi dyan sang Barintina, ka Barintino. Sila gusto nga makwan, sila gusto ka K5 ba, Andre nga mag-abot ang pitsa 14, dapat laktawan ko, no? Instead nga may pitsa 14, dapat pitsa 15 na lang. Tapos, may mga bana man niya K5, Andre. May mga bana nga hambalan ilang nga mga asawa. Yara kung kisa nga mga asawa nga rin pamangkot sila nga bana. Sila nilaga, love. Yan nung aton sila nga handaon kagano imuon aton sila sa pitsa 14. Dapat sang bana sila nga pitsa 14. Yang pitsa 14 na ang Valentine's Day. Nga para lang niya sa mga kwan. Dapat na magserebrar siya na iya. Dapat para lang niya sa mga asawa nga mapinalanggaon, mahigugmaon, hindi mapintas, inang caring. Nya pero mga bana niya, mga asawa yang mga mapintas, mga maisog, mga gapasang pugol. Hindi na sila dapat ya silibrahon sa pitsa 14. Dapat sa ila kuno kay 5 mga kuan mga nawong kwarta kuno mga asawa. Hindi sila dapat kuno ya silibrahan sa pitsa 14. Ang dapat kuno nga silibrahon sila, abi nyo kuna ang kuna no. Dapat pitsa 15. Sila isang babae, yati nga pitsa 15. Yati kaya mo ng sweldo mo. Amo na para sa inyo mga nawong kwarta ng mga asawa. Dapat sa pitsa 15 lang kamuyaway kamo dapat sa selebrasyon sa 14. Nagyahon tanay. Wala, sige. Istoryahan ta karon mga pila ka mga balita ka informasyon, mga dalagko nga mga balita ka informasyon nga aton pagatalakayon sa subong nga gabi. Antes sina mga ka K5 check na to sila nga patrol direkta na sa may area sang distrito sang Arevalo. Dawara sila sa may area sang Barangay Santo Niño Sur sa distrito sang Arevalo. Sa tendo diri nagluntad ang sunog sa sininga mga tinion mga ka K5. Pagita sa aton nga patrol with K5 Aaron Lloyd Rifollo. K5 Aaron, standby! News FM, Hampion Report. K5 Aaron. K5 John. Arik na diri sa may barangay Santo Niño Santo Niño Sur. Yes. Diri sa may distrito sa Arevalo. Aha. Kung saan nagluntad ining sunog ka K5 John. Wala lamang dugay. Ari makita naton isa ka may isa ka fire truck. residential fire Okay. K5 John. Okay. Ang nagaluntad diri na K5 John. So makita naton makita sa live video naton nga isa ka balay. Siya kad halos na sunog ining bilog na balay ka K5 John. Kad makita naton yung tinuuling na lang ning mga balayan niya diri or mga kahoy diri siyang balay ka K5 John. Ba uti botsilingon nga daw upos gid ang kuan ng balay, upos gid. Yes, sa K5 John. Anong klase sang balay ni? Made of light materials ni? Makita naton may yara sa mga kahoy, may yara man sang konkreto. May porsyon nga concrete ni. Okay. Ka K5 John. Pag makita natin diri sa may area, do isa lang yung ikabalay, makita andri nga di na ubos gid sunog. Daw sulo nga balay. Yes, sa K5 John, pero daway naman sa sangkatupad nga mga balay, nga malapit-tapit siya. May sa kilid diri ka K5 John, di man sa balay, like do posible do bodega or stock room K5 John. Kag sa likod sinimiyara man sa do kawayan ni nga dingding kag miyara man sang di kawayan nga do kamalig or balay-balay diri. Pero daway niya malabot sang kwan sang kalayo. Wala na ka K5 John. So isa lang gid niya kabalay ang nakita nga daw na totally nga naupos gid. Yes. Sa subong mga tinion. Yes, sa K5 John. Okay. Kay sino kuno balay ni? Akita lang gid sa K5 John, pamangkot kita. Agad.
Okay. Okay. Mm. Ma'am, Mhm. may gabi? Yan ni Father Borong Ablona, sir. Father, Borong Ablona. Boro, Ablona. Oo, Borong Ablona. Mga ano oras di kayo na nasunog, ano? Father, ano to? Burong Abluna. Donation nila yung mga 9, sir. Pare, Yung tagiya. 9 ng... Pare ng tagiya, ma'am. Oo, sir. Pag nag-start, yung iya, mga kinablusan ka, mga kapuhan. Okay. Okay. Mm. Kayo na pagsunog, may tao din yung balay mo. Wala lang po, di, sir. Kaya pag ko lang dito sa balay, kita ko na dako ng kalayo. Mm. Okay, gay buwal na ng kalayo. Oo, sir. Oo, bilog ng isang balay, ya. Oo. Ano ding nag-star ka ni ma'am? Lakoy, di ako ano, yan natin gusto, na tigulang, di ba babae, na di kagang may bata, ari di ang bata. Man, sir, ang bata, agad star, ari, di sir? Mm. Okay. Mga pila ka individual, ma'am, ang nag-star ka rin. Wala lang kayo, di akong pila, di sila tanan, sir. Mm. Ano, mga 5, o di mga lapit-lapit 5, sir. Kapit-kapit yung mga individual ang nag-star. Oo. Mm. Okay. Ano na din nga pamilya ganit, ma'am? Ang nagapranagya, si Father Gnadri ang owner, siyang Oo, ka Father Borong, nag siya nga, ano, balay, ginusta lang kayo, di akong iya, ang property do iya, man ni ata. Okay. Father, Pero ano ano si ganito? Father? Wala na, sir, dugay, nasa na patay. Okay. Ah, Father, ano okay. gani? Borong Ablona. Borong Pablona. Ablona. Abluna. Father, ano to? Purong? Abluna? Borong. Borong Burong? Borong. Ablona. Abluna. Yes. Pero si Father yan, napatay na. Yes, nagtaliwan na niya si Father, ma'am, no? Okay. So, iya nga pamilya na nabili na dira nga ga-star. Yes, iyan na ako nga mga pamilya ka K5 John. Okay. Okay, bali ma'am, pilagid ka balay, ma'am, na sunog. Sa lang gid sir, mo lang gid na balay sir. Bali mo gining main nila nga gina-staran abi. Oo, sir. Okay. Pero mga muni nga, usually oras, ma'am, may mga tao na dali, ma'am, no? Dali sa balay nila. Oo, may ari na tingin ka tinner, sir. Ito, identify niya kung sino sila Eh, kagad. kaya man baka sa bata nagwa, saka na mo naglakat yung nabilin. Ata do si nanay yan nabilin di. Okay. Ma-identify mo kung sino ang nag-tiner di, ma'am? Di, sir. Ang mga itsura, ara sa palibot, hindi makita sa palibot, why? Ang, ma'am, ang nag-star di, Ara sa palibot, makita mo? darang kita K5 John kay may nag-istorya siya. Oh. Ma'am, ang ma-identify mo, makita mo dali sa palibot, ang nag-star di, ang nawong nila pala? Hindi, sir, kay laka lang ko di abi galabay sa diri nga part, hindi ko tamay makita man. Kaya do diri ni sila labanan iban galabay sa duat niya. Kaya mo dito kam sa piyakan man. Okay. Tamay makita diri. Okay. Libot-libot tabi kay 5 aron kun dira sa may mga inang nagplastar abi sa unahan da makabase bala kung may mga nagapulundo da sa uluunhan nga dala sa mga gamit nila kag may posibilidad base kun amo na sila mga miyembro sa pamilya blang ara da. Kaya imposible nga madula na sila dayon tanan-tanan da nga ara man na sila lapit dra man na sila ga-star di bla. Yes, sa K5 John. Oo, so libot-libot tabi base kun ara sila sa uluunhan total sa paglantaw nato na daw ano na gindeklara na sang taga Bureau of Fire Protection nga fire out na. Ako rin ka K5 John, wala pakitak pamangkot kaya walang kita dugay abot halang kita tani sa operasyon. Protein nag-proceed kita diri sa sunog. Mamangkot kita sa taga BFP ka K5 John. Okay. Lang gid. Sige be. Sir, gabi. Sir, excuse me. Mga what time ganun sir yung fire out? So, naka-declare na fire out. Mga what time ganun sir? Sige. Sige, 5 John lang gid. Okay, ginatawkan pa sang taga BFP ang ginpamangkutan naton kay duway pa sa idea. Kung fire out na ka-K5 John. Okay. So mga ka-K5 nabatian ninyo kag padaan ka mga pamati diri subong kanagalantaw sa K5 News FM 88.7 Iloilo ang ato sining Facebook page kag subuman sa pagpamati ninyo sa 88.7 K5 News FM Iloilo sa inyong mga radyo. Naga-cover kita live sa sining sunog nga nagluntad dira sa may area sa Barangay Santo Niño Sur sa distrito sa Arevalo. Kilala mo din ang sir, oh? Wala ka bot? At sige. Okay. Sir, may gabi. Sir, may barangay official di sir? Adi sa punta. Ara. Duwa kagawad na sa duwa? Barangay Kagawad.
Ang laki, sir. May makara, sir. Kay 5 zone. Makakita sa information kay Kagawad. Si Kagawad. Si Kap. Si Kap. Ano pangalan ni Kap ka rin? Nestor Espinosa. Kap Nestor. Nestor Manggabi sa Espinosa. K5 mo sa Iloilo. Ma-interview sa imo si K5 Zone Kapulot. Initial nga information Kap Nestor may kantanan rin sa sunog. Ano pa rin sakop ng barangay di ganay Kap? Zone 1, Barangay Santo Niño Sur. Okay, Zone 1, Santo Niño Sur. Okay. Kap, ari sa repya ka din niya si K5 Zone Sige, be. Kapitan, may gabi. Hello, Kap. May gabi. Yes, Kap. Good evening, no? Sakop na isang Zone 1 sa imong nga barangay da, Kap? Bali, diri sa Bansinya sa Division, Zone 1. Okay. Kay sino pamilya ni Kap nga balay ang nasunog? Ang nakuha ko kay hindi ko maano ang tigulang, hindi ka natabuhan dire. Pero ang dati nga tagiya si Father Burong, pero patay naman. Okay. Si Father Burong daw mo na sang na-assign to sa una sa Balasan? Hindi ko lang ng kabisado. Tapos, ang nag-istada subong pamilya na ni Father Burong? Pamilya daw, ang isa katigulang dire daw, bali daw bayaw yun kay utod sang bana niya. Utod sang At bana. may anak siya. Pero wala di matabuan kay naga-duty man kuno, tapos ang duhay kay nabros wala man dire. Gaulubra. Pag abot nila, tapos ang sunog. Gaulubra sila, Kap, ang halos bilog nga pamilya, Gaulubra. Halos gaulubra. Ang inablos nila duha ka lalaki. May ginkantuan, pero pagbalik nila, medyo ka ng kalayo. Kuna mo ara mada sila kagaina ang mga hinablos galing naglakat. May duty. May duty, tapos pagbalik nila mo na nasunog na. Wala na ang duha to ya ka hinablos nga sa mga lalaki, duha ka bilog, amon di ang nagpauli. Pero pagabot nila sunog lang balay, pero okay lang kay ang ila tiya, way man matabuhan gisa ka kalayo gid kay ari siya sa sagwa sang ila kwan may gamay sa kamalig. Ang kwan ang malam. Okay. So pila ka bilog sila halos kilabanon kay estada, Kap? Ang bilog nga balay? Sa bilog nga balay. Bali 5 sila. 5 sila ka bilog. Ang balay na, Kap, ano na sa dodaan na gid man nga balay? Kwan siya medyo sin man nga to pero made of mixed materials bala. May kahoy. I see. So medyo gabok gid man siya. Tidaway gid sila guro sa may na kuan sa may na luwas nga mga kagamitan nila, halos ubos gid. Posible gid kay wising natabuan diri nga kuan ang ilatiya nga medyo may edad naman daw 50 plus. Ay sus. Hindi man gawa ka giyogid. Hindi man sa kapenetrate dito kay ang kalayo dako na. For the meantime, Kap, sa din sila na ma-start din sila ni pa-staron ilang evacuation center. Dito sa amon mga barangay hall. May ara man da tilapan man barangay hall subong ano? Oo. Dito na to namon preparan. Pa-start na. So anong ila sining pinakauna nga kinanglanon da immediate needs nila, Kapitan? Ate, kung ano ang ginalano, pagkaon? Ano siguro? Pagkaon. Banig, ulunan? Oo, banig, ulunan. Kagang bayo? Pagkaon para buwasaga. Ate, may kuwan naka-coordinate naman siya mong taga-DSWD da? Wala pa, subong way pa. Kasi tugay-tugayaran na. Ang barangay may pulupundo man ang agamay para sa ilanay for the meantime, kay base way panakpanyapon? Dispondera na mo niya. Dispondera na ya. Ara masityoy tato ya. Oo. Sige, Kap. Salamat kay Kap, ha? Sige, John. Okay. Thank you man. Thank you. May gabi. Okay, may gabi kayo. Thank you, Gid. Okay. Thank you, Gid. K5 Baron. K5 John. Ate, cowboy mo na si Kapitan Nestor Espinosa. Yes. Bata na ni Kwan, bata na ni Choy Tatoy Espinosa. Way na problema. Ma-provide na pagkaon dali anay kay 5 man lang sir kabilog gali Yes, amo gid sa K5 John. Sa K5 John? Oo. K5 John? Ari sa live video naton. Okay. Talaga. K5 John ari sa live video naton kay may suga nasugan diri ang balay nga nasunog ka K5 John. Oo. Kadari makitaan ang hitsura sang balay diri nga nasunog ka K5 John ti makitaan diri nga naupos gid ang halos mga human sa
kahoy ni plywood kay 5 zone. Ang ilang nga balayan, dingding. Kay 5 zone dati ari makitaan. Ginapiswitan pa sa taga BFP no. Sa tubig ang palibot sa gabiyati masugurado. Nga wala na gid bara kay 5 zone sang baga. Nga posible to naan pagid sang pagliwat sa pag-ibuhat sang kalayo kay 5 zone. So bao upos gilio ang nabilin gali ang kwan ang skeleton sang mga concrete materials nga dingding ya kagang yang inang panapa nga sa idalom. Yes. Among din sa Kifan John. May mga nagkabilin pa man nga mga structures kag ang iyang mga atop way pa man na rosdak. Pero do halos totally sunogid hasta ang atop ya sa babaw. Ano ni sanang kwan ni sanang ang balay kwan ini nang duwa ka panalgan Isa lang ka panalgan sa K5 zone. Isa lang sa kapanalgan, pero tido ang plastarya bla ka K5 zone, katunga sini made of concrete materials, do tagahawak ning ang sementado nga material. Tapos ang lawas sa ni ka K5 zone made of ka wood ni siya, topic ka K5 zone. Pas man ang kahoy man ang balayan sini, kag ang mga poste ya diri ka K5 zone nga nagaangot sa konkreto nga materials diri ka K5 zone. Daw compound man sa gali no? Daw compound ng lugar no? Compound? Yes, no punta na wondo compound sa K5 zone. Tapos may balay-balay pa nga gamay dira sa kilid, amo ni sang ginaistaran sa Malam. Yes, sa K5 zone. Okay. So may magani kay at least waay sang mga kabataan or waay sang tao nga ara dira sang magluntad ang sunog. That's why waay sang may nahalitan gid no. So ang importante waay sang kabuhi nga nakwan na dalahig. Yes, mo ginapasalamat diri sang mga opisyal sa barangay K5 zone nga wala man tang sang may nadulaan si kabuhi sang nakakasunog ining balay K5 zone. Okay, sige. So ang nagapanag-iya amo si Father Burong abluna pero napatay na si Father Burong. Muni ang iyang daw bayaw no, asawa guro sang utod niya, muni naga-star dira subong kag mga kaapuhan niya guro ng ibanda no, mga kinablusan nga naga-ilista dira kag natabuan man nga wala kay nagaulubra magali sang chimpo nga ini nasunog ang balay. Yes, ka K5 zone. Okay, sige. Ka K5 zone, bantayan lang sa aton nga mga tigparamati ang dugang nga detalye ka mapost na kita sa aton yung official Facebook page sa update diri sa sunog diri sa may area sang Barangay Santo Niño Sur sa distrito sang Arevalo. So far kwan inang under control na kag fire out na. Yes, sa K5 zone. Okay, sige. Sa K5 zone, ang ining flash report dinadulong sang Kalwan sang DTX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox ka pa. Kaya di ka K5 Reyes na umalang nga parang gagawin pumuluyo sa Banwa sa Pototan. Ako naman si K5 Aro Dripoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko ang Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang flash report nagikan sa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Nakadala sa aton nga oras mga ka-K5. 2 minutos na nakaligad sa alas 10. Ang mga balita nga inubatian mga ka-K5 may kang tanan sa sunog. Ang builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500 da Superior Antioxidant. Ang Klinika DTX 500 mga ka-K5 mayo ini para sa mga nagaproblema, mga nagabalatian sang diabetes, mga nagaproblema sa hypertension, mga nagabalatian sang high blood kag iban pagid no, hilabi na gid ang cancer. Ka-K5 no. So mga nagatubo nga mga bukol-bukol sa lawas naton, nagatubo sa mga panit naton ka mga bukol-bukol sa mga tiil, kamot, mga ka-K5. Amo na ni sang ginahalinan ko nga kaigo kita kaya nag-develop ang cancer sa ato sining lawas mga ka-K5. So para nga madula ina ka marikawan nato ng cancer kay iban pagid nga sa mga balatian na develop sa aton lawas. Dire na kita sa Klinika DTX 500 da Superior Antioxidant.
Ni mga ka K5 nga ang kinahanglan ginaton nga mag-inom sang klinika DTX 500. Bangod mga ka K5 ang klinika DTX 500 mas nami pagid kon partner ini sila sang Mighty C. Ang power duo sang klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, ang klinika DTX 500 kag ang Mighty C, di alkaline base nga vitamin C. Amo gining partner permi mga ka K5 na tawag naton nga power duo. So an nga ahaw nga kinanglanon tagin nga ang duha ni amon aton nga pagaimnon para malikawan naton ini mga pamalatian. Kabalo kamo ang klinika DTX 500 kag Mighty C. Una gid ang klinika DTX 500 may-ari ini siya nga anti-carcinogenic properties. Agod nga mapunggan ang pagtubo sang magabukol-bukol sa aton nga lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa sugar cane extract mga ka K5 sang klinika DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman isa ka alkaline vitamin C ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga guba nga mga selula mga ka K5 sang aton sining nga lawas through apoptosis. Bag-o pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. Amo na ang kanami kag kaimportante mga ka-K5 sang klinika DTX 500 kag sang Mighty C, di power duo sang klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. So hindi nyo na paghulata pa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas nyo, mag-develop ang mga diabetes sa lawas nyo, atakihon kamo sang hypertension, atakihon kamo sang mga ka-K5 sang inang high blood. So proteksyonan nato ng aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag Mighty C ang adlaw-adlaw naton nga pagainom. Ang klinika DTX 500 kag Mighty C ang mabakal ninyo tanan mga ka-K5 sa mga butika malapit sa inyong lugar nationwide. Kag pwede kamo maka-order sa Shopee. Kaglabi kaglabaw sa tanan para original gid nga klinika DTX 500 kag Mighty C ang inyong mabakal kadto kamo sa tanan nga mga klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Nga adin kamo pwede ka bakal diri sa Iloilo may-ari diri kag sa mga kabanuhanan sa probinsya. Number 1, may-ara dira mga ka-K5 sa may Salvacion Street, corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Pasig City. Kadto kamuda may-ara diri sa nga libre nga konsultasyon. And dira man sa may Cosmart sa Banwasang Kalinog at ubang bala sang Macdo bladanan. May-ara dira nga klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. May nakaschedule man na sila dira nga libre nga konsultasyon. Diri pagid sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwasang Miag-Aho. Dili makamo dira makabakal mga ka-K5. Kay may-ara man sila dira nga center kag wala labot sina may-ara pa nga libre nga konsultasyon. And diri sa mga taga Iloilo City kag mga taga Guimaras, total lapit man lang ang Guimaras, pwede kamo makakadto diri mga ka-K5 sa may area diri sa may kilid sang Robinsons Haro bla. Diri gid sa may tupad-tupad gid dapit sang St. Robert's International College mga ka-K5. May-ari kita diri nga klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. May libre man yapon nga konsultasyon. Share lang kamo dira ha mga ka-K5 kay para maka-avail kamo sa ang dihamak nga kampyon nga libre na nga daan nga konsultasyon. Kag may mga madamo pa kita dira kag at least makabakal kamo sang mga original nga mga inang produkto sang klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. So kung para gani sa inyo nga mga high blood, para sa inyo nga hypertension, para sa inyo nga diabetes, para sa inyo mga ka-K5 nga makalikaw kita sa cancer, mga inang ano pa ginigani inablang nagahubag imo atay mga cirrhosis of the liver bla niyo. Kag mga bato-bato sa kidney, tulon mga ka-K5 amo ni ang namigid no. Ang klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center products ilabi na ang power duo ang klinika DTX 500 kag Mighty C mga ka-K5. Ano pag naulat nyo? Akal na, so
Akon kada-adlaw mo na pirming gina inom ko. Hampang ko gina sa basketball sa Kwan Black K5 ba, Andre? Nagambal ko basketball, nagampang ko gina basketball sa may grupo sa Iloilo Executive Basketball Club. Si nung Aboy Estinorga pamati subong siya ngamon nga referee. Kagang bilog nga grupo, may ara na nga first conference mga K5 sang basketball tournament sang grupo sang Iloilo Executive Basketball Club. So, duwa ka game ginahampang ko siling nila ba? O, grabe ba? Yan daw kabayo ka maglagan ba daw sa wala lang si mong dinaganay ba? Basta kabalong sikreto ko, Klinika DTX 500, Klinika D3 Bio kag Mighty C. Ang tatlo ginayakon ginainom mga kakifay. Kaya kamo da, kung gusto nyo nga mag-ayo, kung gusto nyo magpabili nga daw hubin lang yapon kamo, amo nang imnan nyo. Klinika DTX 500, Klinika D3 Bio, kag Mighty C, adlaw-adlaw mga kakifay. So, amo ni kay mga natural, wala man ni overdosage mga kakifay. Kaya nga, natural ini nga klase sang mga food supplement mga kakifay. Ang aton nga oras, alas 10:09. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bago nga paglaong. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangyayado ako ni Government Week. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos
Apat ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakop na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadaghan naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinakatuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman. Magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi
na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragan. Oras naton karon nakalabor kita sa 19. Tapos na ang nakaligad sa alas 10. Kadasi lang sa chimpo tanaw. Ako lang ng pungko tapos alas 10:20 mga ka-K5 no. Balik lang kayo rato nato na yang kwao nato ng latest nga weather report. Nagikan sa ato sila nga lokal pag-asa para balaan ta kung may mga bagyo kung wala no. Sabay pa nga wala lang anay no. And kung ang panahon ta medyo manami-nami gawa kay para nga tama tayong makita padulong abi sa summer no. Mga ka-K5 no. So check nato ang latest nga weather report sa subong nga gabi diri sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5. Kung naton karon mga ka-K5 si Engineer Ferds Rubin. Ato sila nga weather forecaster sang pag-asa naton. Kita sa kay Engineer Ferds Rubin. Engineer Ferds Rubin sa latest nga weather report. Good evening, go ahead. Yes sir, good evening sa aton mga tagpalamati. Amo ni aton latest weather update subong February 5, 2025. Sa karon wala man kita may gina-monitor nga low pressure area or bagyo silod tubo sa ating Philippine area of responsibility. Northeast monsoon nag-apekto sa Luzon, easterly sama nag-apekto sa may Visayas kag Mindanao. Mangod sining hangin ng easterlies, kita diri sa Western Visayas, generally fair weather, pero aga pang posibilidad sa mainit yung mapaang nga panahon sa adlaw labi na gid sa aga kag sa udto nga dala sining hangin easterlies. Kasarangan nga hangin halin sa mihalin silangan ang mga ibabaw sa Western Visayas sa din kasarangan aton mga pagbalod sa kagatan. Temperatura 25 tugtog 33 degrees sentigrado, adlaw nagtunod kay inang alas 5:55 kag mabutlak inubas alas 6:13 ang kaagahon. Amo ni aton latest weather update sa Dendres Pag-asa Iloilo, Ferds Rubin, madam og gid salamat. K5 News FM Kampiyon Report. Salamat kid sa kay Engineer Ferds Rubin, bati tsambagid no sa tanan nga mga mangingisda do. O pwede ka pa utaw-utaw sa kalalawran sa mga gabi, makalibot-libot kag makapang makapang hulik sang isda sa mga mahilig maglagaw-lagaw. Pwede ka makalagaw. Pwede mo makalibot-libot subong kag katabok sa dagat kag makakadto sa mga isla, sa mga beach resort, sa mga gusto maglagaw sa mga iban nga mga probinsya. Boracay, pwede gid no. Mga ka-K5. Inang at least tawhay ang ato sining siyudad or ang ato sining panahon sa subong nga mga tinion mga ka-K5. Okay? Abir pang pasiplatan ko na yun, prober kita mag-silo sa iba nato sining mga issues nga aton pagatalakayon subong nga gabi. Panghatagan tanay sang sang hustisya ang ato sining mga followers nga naga-monitor na diri sa ato sining pagpangalagad mga ka-K5 sa kay Jefferson na Agudines. Shout out sa Agudines family sang San Juan Mulo Zone 3. Sa kay Joseph Dizon, mayang gabi sir. Patamyaw kami sa Dao Kapil sa likod sang simbahan. Sa kay Emma Castro Kabilanda, mayang gabi man. Shout out sa kay Leo Jan Bilyones.
shout out man sa kay Jelionel Glory. Good evening. Sa kay Rinan Garalda, shout out man. Kay Stanley Valiente, shout out sir sa Abtic Riders Iloilo 24/7. Pasugo, pabakal, padala kag paangkas. About yo. Shout out sa tanan nga mga grupo ha. Sang Abtic Riders, daw ginatos na sila ka grupo mga ka-K5 nga naga monitor diri sa ato sila nga pagpangaraga no sa grupo sang mga Abtic Riders. Mayang gabi gid sa inyo tanan-tanan ha. Kamusta kamo? Ayos lang? Hala, sige. So, mga ka-K5, no? Aton na tamyaw ang mga taga-grupo sang Abtic Riders. Kay Danilo Fresco, Idol, good evening. Bit ko ang music. Paso doble. Class ang program. Kampiyon na to music. Desos Maria Ihuni sa sinaganan. Daga pangabayo ka lang sini ka nagauyat latigo. Halimbawa mo sini K500 daw si Zuru mo. Kay sa kay Joy Daurog. Good evening po, boss. Pa-shout out sa family Pilayo, Daurog Abang family sa Kamambugan, Dingle, from Japper Pilayo. Thanks. Sa kay Richel Rojo, sa niya damo mawasak apugan siguro. Ang ambal ko yan mawasak nga mga putos sang mga sang mga tsokolate. Iyaya apugan gidyo. Richel Rojo. Sa kay Bilaong Rolida niya taga Batad man na Sir John ang pares nga abluna. Basi nakagi assign ng guro sa Batad eh. Nakagi mga nikono ni assign sa may kwan. Sa may dini sa may Lambunaw, kung si Wilbert Libuna pa, no? Nya si Father Burong niya parang naka-assign na sa may Lambunaw. Gani man. Si Miss Cathilim, oy, shout out kay Miss Cathilim. Wow. Yan ni how Mr. John. Sinyang Kwaila. Sinyang Kwaila. Happy New Year ko na hambal yato. Mga ka-K5. Siling niya, I miss watching your show already, Mr. John. It's been a long time. Every day, we are busy visiting my father relatives because here in China, we celebrate Chinese New Year for 1 month. Gali ka. Hope everything is fine and good. God bless us all. One month kinagali ang celebration sa ilang New Year. Grabe no. Ate, sige. Sinyan Kwaila. Mga kuana, mga ano gani nga kuana nga lingwahe mga ka-K5 no. Para sa ang Mandarin ang ilaya kong Hai Fat Choi no. Sa sa lain naman nga sa ila naman to sa piyak naman nga side sang China. Ang ila to yang nga New Year, Happy New Year, Sinyan Kwaila. Sinyan Kwaila. What do Chinese? Sinyan Kwaila. Amo ni cha. Wai pi, wai chua pi, wai chua. Trong bông cải, cái ngoan pi chua ai. Hoa chỉ chừng muốn chua hoa. Kinh cùng bay có quan kinh kỳ. Indian mo kay ba Andre? Hindi kayo intindi? Pati original nga inchik ni, di man kayo intindi. Sa kay Bam Sky Vlogs da, siya good evening Sir John, pamati kami diri sa Barangay Tikod, Lapal, Zone 3, sa Balsida family. Kay Christopher Yangguas da, good evening man. Sa kay K5 Idmar Likinyada, maying gabi. Jane Camarines, good evening. Kay Jojo Sidano, maying gabi man. Si Romel Libuon Bunda, niya Idol God, good evening. Kaso daw hindi good Idol how? Mangkot lang ako sa imo Idol bilang isa ka PDP diri sa Iloilo. Ano ang masay mo kay nagpirma si Kong Jam para ma-impeach si Vice President Sara ta Idol? At
obligasyon na sa mga congresswoman nga kag mga congressman nga magpirma. Bisan hindi pa to magpirma kung jam, mga kakipag. Galing kay manti, obligasyon kag kuan niya na ng duty and obligation niya na kay nga hindi ba daw majority leader siya? Deputy majority leader? Maobligar gid siya. Although mga kaki-5 ning mga impeachment trial ni subong nga ginpasar sa Kongreso. Actually ako PDP laban ako nagsumpa ako pero way ko maggagamit subong sang kwan sang ano gani niyo sang inang way ko nagamit sang akon nga kona, way ko nakakuha sang kona sang PDP laban. Ti ang akon nga gin pag-file ko sang COC ko. Independent ang akon nga ginagamit, way ko sa maging gamit nga kona. Independent ang akon nga kwan, akon nga pag-file sa COC ko. So for the meantime ti inang pag-sumpa ko sa PDP laban ti ara man pero hindi pagid pure gid balang nga kwan nga member. Kay kon maging member ka lang kung may pirmado ka na nga kwan mo, may ID ka na, ti way ko ID pa. So silingon daw medyo bugos pa ko gawa nga PDP laban. Pero ang akon nga pagpalangga sa PDP laban ara gyapon. Idol ko na ya si Tatay Digong mo bisan ano pa na matabo. Bisan ano pa matabo ya bisan hindi pagani ko ya PDP laban niya Tatay Digong mo ko gyapon mo. Ti mga ka-K5 ang impeachment trial nga ginpasar sa Kongreso. Parte sa kay para sa kay Vice President Sara Duterte mga ka-K5 no nadayon. Di blado mga sobra sila 200 kabilog nga mga kwan nga mga kongresista ang nagpirma. Tidak mo damo man to sila, hindi man lang si Congresswoman Jamjam Barunda. At ang iyan ni Congresswoman Jamjam Barunda na ti siya man na iya masabat nga ma-explicar kung nga nagsakay nagpirma sa da hindi bala. Diri sa Iloilo ti si Congresswoman Janet Garin ara man nagpirma man. Sino pa gid iban to, halos no damo sa mga nagpilirma to nga mga congressman man di man na si Congresswoman Jamjam Barunda tanan man. Mga kaki-5 pero ang pinaka-the best sini nga balita mo ni ay kay ginaistoryahan talaga man lang ni ang impeachment complaint kontra sa kay Vice President Sara Duterte nga gina-impeach siya kay 5 Andre. May latest nga balita kay 5 Andre ang Senado kundi pasa na sa Senado pag-abot sa Senado ang Senado amo nang ma-convene no kag makuan sila ano na sila ma-convene sila pagkatapos 24 ni sila kabilog mong nga mga senador sila sini ang magalites no sa kay inang Vice President Sara Duterte kung bala impeachable giman siya kung nakuan gid man niya na commit giman niya ang ining sala nga kinahanglanon siya nga i-impeach sa kay 5 Andre no. Ti karon ang problema kag pinaka-kampiyon nga balita nga hindi madayon ang impeachment sa kay Vice President Sara Duterte subong nga mga binulan hasta sa bulan sang Hunyo kay 5 Andre nga kay ang Senado no ang Senado nag-recess na sila. Nag-recess na subong ginabang nga gabi. Bago lagad, mga pila ng kaminuto, so, nag-recess na sila, butsilingon, untat na ang ila nga sesyon. No? So, naguntat na sila ang ila nga sesyon, at naguntat na. Mabalik sila, ma-resume ang ila nga sesyon, no? Gin-adjourn na nilang ila nga sesyon, subong naging nga gabi. Mabalik sila sa sesyon, mabalik ng ilang sesyon or makuan sila, makonvene naman sila kung mabalik ng ilang sesyon, abi mo kung saan pa? June 2, 2025. Tapos na eleksyon. Ti damo na sa may matabo kay 5 Andre. Di la, damo na matabo. Like for example, kung damo karon magdalaog nga mga ara sa mga kaalyado ni mga kaalyado ni Vice President Sara Duterte. Ilabi na gid ang mga senador. Kung magdalaog na karon nga pertik damo sa mga senador nga magdalaog na karon mga ka-K5 kag magbulos na karon sa Senado. Pag resume sang ila sining sang ilang sesyon, mga ka-K5, ti magbinutuhay na. Pag binutuhay mga ka-K5, laban-laban,
kung ara sa majority ang grupo ni Vice President Sara Duterte kag ni Tatay Digong, laban-laban, hindi ma-impeach si Vice President Sara Duterte. O, hindi bla? Amo nang latest nga balita. So, sa kay Romeli Buon Bunda, hindi magkabalaka. Don't worry. Kay ako hindi pa kuan pa ko nang kita nyo ay ko nagamit sa akon nga ko nga PDP laban. Kay hindi pagid ko kuan, hindi pagid ko luto nga PDP laban. Mga kaki-5 nakasumpa ko pero way pa ko ID, meaning hindi pa ko original gid nga taga PDP laban kay way pa ko ID mong ang tanan nga mga PDP laban nga mga members na lang tawan jud kay may mga ID na sila. Kaya ko ay pa ko ma-issuehan ID to but sila hindi pa ko kuani alang-alang ko na piliton nga ko galingon ko magambal ko nga taga PDP laban ko kay wala pa ko ID, no? Pero ang akon nga loyalty ka akon nga pagpalangga isa kay Tatay Digong ara gyapon. Hindi niya madula mga kaki-5. Kag sa kay Vice President Sara Duterte kasi ang unang atsimpo paglagan ko mayor mga kaki-5 kung dumanyo nga nag-BBM Sara ko nagupod lang ko yan sa kay BBM tungod kay Sara mo kung wala to yan nag-updanay si BBM kay si Sara laban-laban niya way ko yan nagupod kay BBM kaya ti BBM Sara ko tungod nga si Sara arada mo kapag matuod lang ako yan di ko yan gusto nga i-impeach niya si Vice President Sara Duterte ano kadako sa sala yan na ang confidential fund nga 125 million ti mga kaki-5 confidential gani. Siling nila why ko no makwan wala ma-liquidate ang confidential fund nga 125 million. Talaga lang mo na ipakita na kay confidential fund gani, confidential gani, gintawa gani confidential na para nga hindi na kinanglanon nga i-audit. Tapos i-audit mo pa imo. Di sa ato sudan do mo damo sa mga confidential fund ring nga way gani gina-audit. Bayar gani ko isang resulta nga gina-audit na pero may mga nagagwa ginapagwa nga resulta nga auditor. Kada gambal taga kuwa nga kuha niyo nang sala niyo tiway man gani sa may ginapapriso di 125 million mga kaki-5 ipamakal ko to sa mga libro kay panghatag sa mga pumuluyo ilabi na gid sa mga kabataan sa tagsa ka mga eskwelahan during the time kay si Sara Duterte siya ang inang secretary sang DepEd sang mo sa tunga chimpo pinanagtag to sa tanan-tanan nga mga kwan sa mga kabataan sa mga eskwelahan to ang atong confidential fund gagin pamakal sa mga libro to mga kaki-5 125 million sang kagamay-gamay klase sang iban gani binilyon-bilyon gani dresato sa ungka flyover bilyon gani niyo ato ya 125 million lang mga kaki-5 ariya kwan diyo tawan nyo blaw bilyon gani ding bilis ang ungka flyover way gani sa may ginpasakaan sa kaso pasubong makwan kampante subong si Inday Sara Duterte si Vice President Sara Duterte kampante kay na-adjourned na mga kaki-5 ang sesyon sang Senado so na-adjourned sila subong gid lang mga gabi na-adjourned so pagkatapos nga ma-adjourn ti mabalik sila sa ila sining ma-resume sila sa ila sining sesyon sa June 2, 2025 pa. Lawig pa nga bakasyon. Vice President Sara Duterte subong gayum-yuhom pa. May magsulol siya niya mga dalaogan ni mga senador sang kwan. Magdalaog ang mga senador nga ara sa Senado sang ina nga PDP laban. Kag mga iban nga mga kalyado ni kwan ni inang Tatay Digong kag ni Vice President Sara Duterte laban-laban pero matiyag ko daw lain labutan niya sini kung panangitan no ining parte sa pag-impeach sa kay Vice President Sara Duterte may kaki-5 amo na actually nga ato sini nga talakayon kung tani nga kwan no kay matigaling gimpamangkot nyo man so amo na aton sini nga nalantaw no so ang pagpirma ni Congresswoman Jamjam Barunda mga kaki-5 sa sinadira nga porsyon kag aspeto sa impeachment complaint no siyempre hindi mo siya kabalibad kaya man siyempre siya ang kuan mong majority inang deputy majority floor leader amo ka na ara ka sa deputy majority floor leader kay hindi kay mo magbuto mas mahal lang nagatindog ka sang sa magkuan ka sang wala ka sang panindugan hindi bla
Ayos? O ala, sige. Sa ato sini nga pagpalagad mga ka-K5, ang ibang pagit nga mga balita, information, na daligi lang, ha? Si Richel Tuando, ganun may gabi lang ko, no? Singa, good evening, Papa John. Hello to all Pototanons watching all the way from Kuwait. Sa kay Ralph da sa luntan niya nami, gidya pare, crazy, boogie nga music, right? Ipatukarabala pre, one time, dapuga gid. Hindi nakigan, karon ni Action George Cabrera, tos piyak. Amo nagadaan ang iya to nga background. Kay bilaong Rolida, iya family sa Batad, kay taga Batad ako. Okay. Si Miss Kasilim, Cantonese Chinese Mr. John. Ay oo, Cantonese Chinese gali na ang kwan. Ang ano ganito nga kwan nga Happy New Year nga pronunciation. Chinyan Kwaila. Chinyan Kwaila. Cantonese nga Chinese na mga ka-K5 ko no. Ang Mandarin niya muna ang Konghai Fatsoy. Okay? Sa kay Rodney Ciudad, good evening Idol John, God bless all. May gabi man. Kay Christian Gardoy, sala gid paggamit ni Vice President Sara sang government fund Sir John. Kung sala siya, ti salabton niya na, no? Pero kung aton lang tawon, no? Si Sara Duterte, kung sala ang iyang ginhimo na, no? Ti salabton niya na iya, kung impeach man iya, no? Wag iya problema. Galing ato nga punto, simpleng malangbong damo-damo sang kawatanda ikumpara na sa kay Sara Duterte. Mga ka-K5. Kung sala ang paggamit niya, importante gingamit niya para sa mga pumuluyo. Kang sa gisulod niya sa bulsaya. Hindi bla? Ano abi si mga paglantaw abi? Safe houses in Sara, 125 million in 11 days. Political drama. Damo-dami signature sang mga non-existing persons. Ay kay Christian Raisel, hambal ni Kwanan ni Christian Gardosi. Si Arman Guayda, mayong gabi man. Si Christian Raisel Matrovillas Gakula. Idol John daw na uplok na si ano tabo, iyambot, way kukbalo. Siya to pamangkot, sagi mo ka akong pamangkot nga hindi siya hindi naman kami nga dua miguhay. Ako ya pamangkuto nyo man. Dugang para karon biringisi. Sa kaya Reynaldo Caspe, good evening Idol. Sa kay Christian Gardosa niya, sorry to say Sir John, pero ginmisyos ni Sara ang intelligence fund. Klaro gid sa silak sang adlaw. Okay gani Christian Gardose. Kung ginmisyos siya ang pamangkot, sa kay sino nagkadto sa iya personal? Wala man nagkadto sa iya personal. Nagkadto man sa pumuluyo, hindi bla? Iban gani, di ginakawat nila yung kwarta sa kabasang biro, ginadala sa ilang balay. Ginagaston na sa ilang balay, ginapadako na balay nila, ginapadamo na kwarta nila. Anong masakit? Anong di nang namihaw? Diin ang mas pinakamasakit? Ordinaryo nga mga tao, 125 million, no? Gamay-gamay, aryo, ungka flyover lang tawablaw. Lapit 1 kabilyon ang balor, sila isa na gani kabilyon subray. Palpak nga kasi siyang proyekto. Di dapat i-impeach mo na kung sino na dang arada. Dapat gani tani may firing squad mo. Wala na kinalan impeach firing squad na lang bla. Tapos na nitong firing squad, okay gina. Kung mapasa na tong firing squad bla. 1 kabilyon, no? Ara 125 million. Ang 125 million, misuse of fund gani. Misuse gani po silingon. Wala na gasto sang insakto. Ang pamangkot, bo silingon waigin proseso sa insakto. Abi, butang tabi insakto gimana, no? Pero hindi nyo man mapamatudan. O hindi, bla? Karon, kung balo ka Kristen, ang politika, normal na, no? Kabalo ka mo si Sara Duterte. Si Sara Duterte, bisan anhon pa nga ahanot siya kaguba sa iya tudo-tudo. Mabudlay gawa gubon ang iya sini nga popularity ratings, no? Because sang iya sini nga tatay, no? Ang ilang nga ginpaga, ang ilang nga pamaagi sa panggobyerno, no? Malapit sa tawo, kagara gi sa tawo. So, butang ta na misyos ang 125 million, no? Na misyos ni Sara Duterte. Wala nag-agi sa husto nga proseso. Pero ang pamangkot nagsulod sa bulsa ni Sara, ha? Wala man.
Di ba? Nagkadto man sa mga estudyante, nagkadto man sa mga eskwelahan. O hindi ba? Waay na paagi sa husto nga proseso. Pero wala nagkadto sa bulsaya. Ginano ito? Inubos si kalamon? Waay man hindi ba? Nagkadto man sa mga eskwelahan, nagkadto man sa mga kabataan nga ginpangtagtagan sang libro. So ang punto naton sinidiri, no? Nga ginigo na sa amo sina nga klase sa mga bagay, Christine Garduce, no? Ginigo sa amo nga bagay tungod sa politika. Kay gusto sa nga gubon kay mga damo sa ambisyoso diri sa aton sa politika sa pungsod. Palaan mo naman na. Politika nang ginhalinan gyapon. Hindi na matabo siya kay Sara kung pananglitan nga why na sila inaway ni Bungbong. Insindi habla. Sagi kay mo kapati-pati sila ang misyos naman. Araw si Richel Rohol niya ginbulig ya pagani sa mga gapadialysis like us pilaman ka bulan iya hatag sa amon o kita mo gapadialysis na ginbulig ya panahon. Amo na gani, Christine. Ako yati siyempre pati mo ko sila sige nahambal nimo nga tigin misyos gani prong punto da ano yaging kaon niya. Gin gasto ya sa iya ko galingon wala man. Kaya lisang una lantawan nyo blang pamilya ni Digong Duterte. Why ka mo sa nakabati na nga ining mag-amay nga ni kag iba nila nga grupo, ilang nga miyembro sa pamilya. Why ka mo kabati sa ginatawag nga korupsyon sila, hindi ba? Ultimo gani, balay gani Digong ng presidente na lang tawag balaya ko nako. Lawig-lawig na sa politika. Ang iban bago na nasulod sa politika, mga balay na mga bunggalo, mga lagko, mga balay daw ka ngay sa mga ano gani niyo ng mga ginharian sang mga mga hari, hindi ba? Politika ni Christine, sa totoo lang politika ini, no? Amo na ang rason sa pagkamatuod lang politika. Gubon si Sara para nga once gani nga maguba na siya, tuni siyempre vice president siya, basi kung maglagan sa presidente. Kundi siyempre kung guba na siya katama, i-impeach siya, tapos kung ma-impeach siya, ano dayon? I-kwan siya dayon, pamatbatan sa perpetual disqualification to hold public office. Inibla mo na ibutang da. Perpetual disqualification to hold public office. Pangol kay ti, dishonesty, mga amon ni. So, amo nang himuon para nga kung was nga ma-impeach siya kag may perpetual disqualification to hold public office ini sa kapadlagan presidente. Madayon ang plano sang grupo ni sang administrasyon nga hindi sa makapungko kag papungkoon ang mga ambisyoso nga mga tao nga ara da nga way man tupa. Hindi bla? So i-research bala mayo ang confidential nga natawag. Gintawagan na nga confidential kaya hindi pwede ipakita, hindi pwede ihambal. Ano sala sa anong rason ng ngalan niya sa nga confidential kay gusto mo imo nga ibulgar makipakita man. Confidential is confidential. Hindi ba? Paano ka mo nakahambal nga misuse of misuse of fund? Kay wala gani mapakita, hindi gani pwede mapakita kay confidential gani, dapuga. Basta kaya kon bahala na da magbinaliskaranay ni tanan-tanan kag maglampusanay di basta hindi imadula ang akon nga pagrespeto sa pamilya ni Tatay Digong kag ni Sara Duterte. Mga ka-K5. Sa ato sini nga pagpangalagan, mga ka-K5, barikay kita dugay ang mga balita inyo batan ng Buylogman nga ginadulong sa inyo sa Kalwansang Klinika D3 Bio. The antiviral and antibacterial specialist, mga ka-K5, kontra sa mga viral and bacterial infection. Kag wala labot sina, ini mga ka-K5 ang para man sa mga sipon, hilan at ubot trangkaso, kag sa mga virus, katulad abi sa mga dengue virus, hasta COVID-19 virus, di dalas-das yan mga ka-K5, no? Kaya may nag-latest kita nga nakuha nga balita nga may mga nabiktima pa sang ng COVID-19.
diri sa aton sa Pilipinas, diri sa aton sa may probinsya sa Iloilo, may ara pa, no? Base sa mga resulta sa mga laboratorio, mga ka-K5, nagapakita nga may mga nagapang-atake pa sang lain na mga variant sang COVID-19 diri sa aton. So kinanglano naton mga K5 ang antiviral and antibacterial specialist mga K5, no, ang Klinika D3 Bio. Ang Klinika D3 Bio mayo gini para sa tanan-tanan nga mga virus, ilabi na gid sa dengue, sa COVID-19 kag iban pagid mga K5, no. Ang D3 Bio nga ahaw kay ang D3 Bio ang isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties, labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio kinahimo sang lawas into monoglycerides. Isa na dira mga ka-K5 ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton palibot. Ginapanami sang D3 Bio through MCTs o kon medium chain triglycerides ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K sa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong mga ka-K5 sa sobra nga bleeding o kon pagdugo kung ikaw ang ginadinggi na. Ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod nga malikaw ang lawas sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue. So ano pa ginaulat nyo? K5, K5 sa kwan sa COVID-19 amo mana, no, virus mana. Amo mana nga proseso ang ginahimo sa Klinika D3 Bio mga K5. So ano pa ginahulat ninyo? Para makalikaw kita sa mga balatian kag iban pagid nga mga sahi sa mga virus mga K5. Kinanglan naton nga mag D3 Bio the superfood supplement para layo kita sa mga pamaratian katulad sang dengue, COVID-19 kag iban pa. Para nga gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Ang aton nga oras, alas 10:50. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong naghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumako siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ito. Luha ako. Habi mo yung pasko. Ngayon na tadaan ako na. Sadya ko kanina kabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang
nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantar Media. Mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo, sabi ko mati, sa kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyao, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kray ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogid magkray. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalis ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So, ang na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamaw mo kami na, so naga-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung dira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC
para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pag sa ila nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagaan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag-broadcast sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagolong Novelonio nag-obra diri sa WVTC News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaraga ng aton nga oras karon nakalabot kita sa 4 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Liyog tabi sa kay K5 Aron, no? Check ta nga mga pila ka mga detalye na sa sini nga mga balita. Mga ka-K5 ng Iloilo City Council kuno ginhatagan na sang otoridad si Mayor Jerry Treñas nga batunon ang partial turnover sa Iloilo Sunset Boulevard. Nga partial pa na dapat tingbo na lang na tapuso na lang tanan-tanan kamo pag turnover kay pulo partial pa. Samtang si Maymay nangin rason kuno kun nga nagbulagay si Ronald Sosvilla sa mapinalanggaon niya nga kalibin partner sini. Kita mo gilang na. Yaman niya sala ka ni sagi siya ka balaan niya ging may live-in partner siya. Sagip siya pangita si Iban to. LTO6 padayon nga nagapatrolya sa Iloilo Sunset Boulevard. Stop shot kuno hindi pwede. Crime rate sa probinsya sa probinsya ginamonitor sang provincial government. Mga detalye sini karon kuhaon naton mga report impormasyon nagikan sa ato sini nga mga reporters. This time balikon naton ang mga pila ka mga balita na ka information nagikan kay K5 Aron Loy Rifoyo pero antes sina mabasa kita sa iban pagid nga mga mensahe nagikan sa ato sini nga mga followers no. Hindi na ka mo ba isay Christine Gardusi okay ka na ano kung anong gusto mo ginarespeto ta na no pero ti respetuha man amon ano respetuhanay malang ta ang imo sina ginahambal nga nakasala siya way paman ang mapamatud-an di bla that's why nga i-impeach siya para mabalaan kung mapamatud-an gid man ang ginahambal nimo nga nakasala siya ang wrong is wrong ti amo gid man na dapat kung sala kung kung inang husto hindi bla. Pero kung aton ginsundon ang mga nakasala sa una nga perti kadamo-damo sus Maria Hunis pa kadamo-damo ilabi na gid kinawatay sang kwarta sa kaban sa gobyerno. Ang PhilHealth naton lang tawan nyo bla. Usisaan nyo kung may bilin pa nga kwarta da. Ubos ang kwarta. Ate ara, way nyo na pag-usisaa. Ang aton nga PCSO sang una. Pinamatay na ganitong iban dito nga nagadiscovery. Dumduman nyo si inang retired General kag Attorney Barayuga. Dumduman nyo. Naging tiro patay bangod sang inang isyo sa PCSO. Bangod mga kabyanan, mga ka-K5 sang anomalya sa PCSO, anomalya sa PhilHealth, anomalya sa SSS, anomalya sa GSIS, damo-damo nga mga anomalya ni. Bilyon nga kwarta nga involved mga ka-K5. Nga wala sa mga impeachment nga natabo, nga wala sa mga nagkalapriso, nga wala sa mga ginpang firing squad. Kung ano pamangkot nyo nga wala sang kasuguan nga firing squad diri may ara. Ginadihon subong ni Congressman basta congressman siya sang 1st District sang Zamboanga. Siya ang congressman sang 1st District sang Zamboanga. Nagpropose siya sa Kongreso sang isa ka House Bill number 11211. Nga ini ang House Bill nga ini kung sino ang mapamatud-an nga mga politiko kag hindi lang kay mga politiko kundi mga government officials kag mga government head, mga government halin sa barangay kapitan, barangay kagawad, pasaka sa ibabaw hasta sa presidente. Kung sino mapamatud-an nga
nakasala, pinaagi sa pagpangawat, pinagpagpangawkaw sa kwarta sa kabansang gobyerno, dapat i-firing squad. May ara sa nga mo siya nga proposal ng House Bill number 11211. Ang nagpropose na is the first district congressman sang Zamboanga, mga ka-K5. Christine, may ara siya nga muna, no? Ang imo abi nga ginasunod ang kuan mong ang ano gani niyo, ang adlaw-adlaw nga committee hearing. Siyempre sa committee hearing bias na tanan-tanan na dira. O puro na bias. Mas gintindugan ni Sara nga hindi na lang magsabat kay balaan niya mangyapon nga kung magsabat na siya. Amo magyapon ang padulungan kay siya ang naka-lockdown. Naka-target lock siya mong siya ang gina-target lock, siya lang yang tanan nga gina-target mo. Sabat mo pa na, bala mo naging nga confidential fund gani mo. Bisan sa mga syudad, sa mga banwa, sa mga probinsya, may ara sa natawag naton nga confidential fund. Ining confidential fund nga ini, hindi ni siya pwede nga ibulgar, hindi pwede nga isugid, hindi pwede nga iliquidate. Bangod kay ina nga mga confidential fund, no? Ginahatag ina sa mga asset, ginahatag ina sa mga konsinuto ang nagahatag sa informasyon. No? That's why nga wala sang resibo. Kung wala sang resibo, alang-alang mo na karong pangitaan, naghimo-himuan lang sang resibo. So hindi na siya pwede kag hindi mabulgar. Like for example, ginhatag mo to karon ng confidential fund sa isa ka military para magpangdakop karon to sang mga kwan, sa mga drug lord o kunano pagida. Ti kundi alang-alang mo na karon ibulgar to iyang ngalan. Ambal dayon to nga sindikato nga ikaw gali itong kwana naka kinsugo nga magwangal sa amo na manda karang kay ikaw gidpatyo na mo una. So mo na sabla mo sa mga bagay nga amo sina, no? But anyway, ang tanan-tanan ginarespeto, tanan nga mga opinion ginarespeto. Ang imo opinion respetuhon namo. But respetuha man ang amon kay man nga sa subong ko ay paman si Sara sang sala, hindi pa na siya mapamatudan unless guilty beyond reasonable doubt. Silingon, kung wala sang pagpangduha-duha nga guilty siya, kung mahambal kita nga may sala siya, subong ginaimi, subong ko ay paman na pamatudan. Inang ginhain nga impeachment complaint kontra sa kay Vice President Sara Duterte. Ginhimo lang ina sang tanan-tanan nga mga grupo, nga sa din ini nga mga grupo lumsay tanan bias ang ila sini nga pamaagi. Tanan-tanan bangol sa ginatawag naton nga political colors, politika. Kung normal lang na mga kaki-5 hindi bala. Ito ang tagaling ano galing ang parte sinadila kung anong matabo sinadila. Pero subong hindi matalakay sa Senado ang impeachment complaint sa kay Sara Duterte. Kay nag-adjourn na ang inang sesyon sang Senado. Kag na-adjourn ang sesyon sa Senado, mag-resume ini sila sa maabot pa nga June 2, 2025. Tapos ng eleksyon na. Okay, so wala inay buot ha, Christine Garduse ha. Wala inay buot ha. Kung ano dang imong kuan nga imo dire nga posisyon kag panindugan na respeto na mo na. Pero ting amon amo man nati ang aton mga kaki-5 ginaplastar man ato ng insakto man nga para nga inang balansi lang balang ato sila nga pagtalakay sang isyu. Sa ato sila nga pagpangaraga this time, balikon nato ng mga dugang nga mga balita na kay-information nagikan sa kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Aaron sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM Kampiyon Report. K5 Aaron. Kaki-5 John, una ko ta sining dugang nga nakuha naton nga information nakantanan sa sunog sa may barangay Santo Niño Sur sa Arevalo. Na-interview ta kay na si Nin Paz, kaki-5 John, amo ang Iloy nga nabilindra sa balay, kaki-5 John. Suno sa iya, naglalakat gali ang iyang mga kabataan, all in all, 5 sila ka mga individual, naga-star dira sa balay ni Father Borong Ablona, kaki-5 John. So bali, nagkakatulog sa kaki-5 John, dira na sa iping man or pero nagka metro sa kaki-5 John estimated
7 or 8 ka metro sa distansya san daw kuno ka balig ni sa diin sa natulugan sa bangko dire ka K5 zone. Nakibot na lang sa daw ka K5 zone nga nagalinupok na bala kaya nagaibwal na ang kalayo sa sining balay ka K5 zone. Kag sa resulta sa K5 zone tinubos gid tumpok sa kalayo ining balay kay tiduay gid sila sa minasalbar gid ka K5 zone. Kag amo ni may nagagawa man nga information dito sa palibot na ginapasuni may gasol kuno ka K5 zone nga wala masirad-an pero i-verify pa ini sa nga taga-BFP naton kung ano gid ang specifically ang ginatunaan sa kalayo ka K5 zone. Sa piyak na bahin sa K5 zone sa iban pa naton nga mga balita nga nakuha ining may update o pa nagpadulong kita ka K5 zone kay nasang hapon ini may angot man sa K5 zone sa nagluntad nga shooting incident kahapon sa may barangay Lanag, Santa Barbara ka K5 zone. Sa diin interview ta diri ang magulang sang biktima nga si Rodito Celes, ang magulang ni sini amo si Rodney Celes sang barangay Umambog, Santa Barbara ka K5 zone. Sunod diri sa iya ka K5 zone nga may duha ka mga kabataan ining si Rodito Celes ang pinakamagulang nagaedad sa isa ka babae nagaedad sa 20 anyos kag pinakamanghod diri mo ang isa ka lalaki 15 anyos ka K5 zone kag may live-in partner ini siya nga nagatrabaho bilang overseas Filipino worker ka K5 zone. Sunod pa diri kay Cap Rodney nga normal na naman ka K5 zone nga nagahalin sa ilang lugaran iya nga manghod agud niya ti mag-referee kay ti kung kaysa kita ay man manghod diyan naka-uniform siyang referee ka K5 zone kung paghapon nagapuli man sa ila dira nga balay. Kag may nabatian man si Cap Rodney sang information nga mayara sang babayi ang iyang manghod pero ti wala gid sini matimingan bala si Rodito kagod nga ti maistorya niya kag malagayan nga ka K5 zone. Kag amo na gid ni kahapon nakibotang si Cap Rodney nga nura yung ginalaw ni insidente kag tiruhan patay gid ang iyang manghod ka K5 zone. Sa dugang padri nga detalye, posible Sabado sang hapon sa K5 zone, Pebrero 8, ihaya ni ang bangkay sa biktima dira sila mismo nga balay sa may barangay Umambog, Santa Barbara, Iloilo. Kag magapuli man ang iyang live-in partner ka K5 zone. Samtang K5 zone, sa piyak pagid nga bahayin sa balita naton kay nagkadto man kita sa balay diri sang suspect sa barangay Dalid, Santa Barbara, Iloilo nga base man dito sa nahinunano naton nga iyang manghimata ka K5 zone. Ining suspect ka K5 zone may ara sa sang ang primero ning iyang live-in partner is taga-Banwa sang Leon ka K5 zone kag may bata ni sila nga isa ka bilog ka K5 zone kag suno pa diri sa information nga ining ang live-in partner ni sang suspect sa K5 zone allegedly na tukiban niya nga may conversation pinaagi sa text si Ronald kag si alias Maymay ni ang bago na nga parang si Ronald ang suspect kag ang anay nga live-in partner niya nga si Maymay ka K5 zone. Amo ni kuno ginapasuni rason kun nga nagbulagay ang suspect kag ang iya nga una nga live-in partner nga mo ning taga Leon ka K5 zone. So diin may bata ni sila ka K5 zone nga isa ka tuig so ginabanta 12 anyos na ka K5 zone isa man ka lalaki sa ka K5 naton. Kag base pa dere nga ining si Maymay nakaagi man tiner dira sa may Dalid based diri sa pag-observation sa mga himata diri sa suspect at ito hindi gini sa kano kita K5 zone do ka isog bala nga klase sa babae kag do taliwas man ang pamatasan niya sini sa unang live-in partner sang suspect at Leon pati paglaragway sang pamilya sang suspect nga mabuot kag mapinaranggaon ining ang una nga live-in partner sang suspect ka K5 zone. So doon din magpati ang pamilya sinisang suspect nga mahimo yan ang
natabo ini nga pagpatay sa biktima nga si Rodito Siles. Yes, sa K5 John, katagon siya nga akaliway mo kanugani, based sa mga himata dito, wala sa criminal record sa barangay o record sa mga inano mga ginamo sa inang himata, K5 John. Kung na mo ining suspect gali nga si Susbilya, may ari man siya nga live-in partner naman nga iyang daan gali. Sa una, pero bulagay na sila K5 John. Nagbulagay sila sa live-in partner niya man? Yes. Anong ginhalinan sa pagbulagay nila? Ginapasuni kay nadakpan si Susbilya sa iyang live-in partner nga may ka-text. May ka-text? Yes, ka-text niya. Ginapasuni, ka-text niya si alias Maymay. Si Maymay man ang ka-text siya? Rason nga nagbulagay sila sa K5 John. May bata si Susbilya kagang iya nga live-in partner? Yes, sa K5 John. Pilak bilog? Isa. 12 anyos sa K5 John. Ang iya sining live-in partner amo ni naglakat sa abroad? Hindi. Kamagin sa K5 John. Siling ko amo ni sang naglakat kuno sa abroad ang iya nga asawa, ang iya nga live-in partner? Ang naglakat niya sa abroad, K5 John, live-in partner ni siya sang biktima K5 John. Ang sakay Siles gali niya. Yes. So ano naman ang nagbulagay man ni si Siles kag iya nga live-in partner? Based sa iya nga magulang K5 John, wala sila kuno nagbulagay. Awaaya sila nagbulagay pero nakaibalo ang iya live-in partner nga may may chuking-chuking sa nga babae man. Sa amo nang wala sang ideya si ang magulang niya K5 John. Okay. Pero araya sa abroad ang iyang asawa ni. Live-in partner ko nasawa. Live-in sa K5 John. Pilak bilog bataan la? Duha man. Sa malipot nga sugilanon, no? Nagamong pangabuhi sining duha nga ini tungod sa kay Maymay. Yes, sa K5 John. Atong suspect kagang ining biktima. Yes, sa K5 John. Nagamong ilang nga pangabuhi, nagin wala pulos ilang pangabuhi bangod sa kay Maymay. Yes, sa K5 John. Anong kanamiton kay Maymay? Ano kunong kanamiton kay Maymay aw? Amo na ang wala ka mapamangkot. Dumati ko to, nami ko no magpalangga. Yes, amo na nga kaga nami ko no magatipan. Yes, amo na nga term, minabuyan si Maymay sa aton during sa interview naton sa iya. Pero, ang sa side sinisang suspect or ni Susbilya, amo ni nakatuan naton sa area na inon-anon ang sa mga himata niya nga pinakauna niya kuno nga live-in amo ning taga-Leon sa K5 John pero ti bulagay na sila tungod nga ti na nadakpan kuno sang taga-Leon ang may ka-text si Susbilya which is ginapasuni amo si Maymay nga natunaan rason sa nga pagbulagay K5 John. Ano naman yang ginhalinan sang pagbulagay ni Maymay kag sang iya nga bana nga tag-iya sang iya nga anom ka mga kabataan? Amo nang wala ma-open up K5 John ni Maymay sa aton kung anong rason kung naging bulagan bisan nga ti may anom sila K5 John nga mga kabataan kay grabe no. Galing kay manting masakit sinidriya kay nga anom ka kabataan ara tanan niya sa kwan sa kay Maymay. Yes. Wala ya ginasakdag sang iya nga kwanto sang unay nga live-in partner to? Ay K5 John kay ti during sa interview natin ara gito tanan ang kabataan mga kabataan. Yes. So mas ginsagod yang iya nga mga kabataan sa iya mismo nga pagtinguha bilang isa ka Iloy. Makon mo anom kabilog sa guron mo nga way kay mo amay, nga way sang amay, butsilingon siya ang nagatrabaho. Anong ginatrabaho ni Maymay niyaw? Gaobra sa isa ka sa K5 John, diri man sa area sa nga lapas sa K5 John. Okay. Kwan inang rate 1 to 10 si Maymay. Ano numero? Basi ko naman basi judgmental sa K5 John. Ano? Basi mambasa na judgmental kita. Disclaimer lang. Hindi niya judgmental. Beauty is in the eye of the beholder. Ti para niya sa mata mo. Imo niya mata. Yes, disclaimer lang K5 John. Iliya sa pagpanghusgar. Sa ano
5.5. 5.5. Yes. At least ulo abansi gawa. Ay kung magambal ka na karon nga 4.11 ti kundi nubo. Mga 5.5 na at least ulo abansi gamay sa kwan sa tunga-tunga. Sa bagay, no? Anom kabilog kabataan nya mong pero kung mga for example mga sang dalaga sa abi, anong mga kwan nya, mga kon dalaga pa sa abi? Kon dalaga pa sa daw mga 8.5. Ti kwan gali, may may asim pa gali. Tama ni guro nga daw nagbuang-buang ning duwa ka mga lalaki ngani. Ang isa diri mo si Susbilya, kang isa diri mo si Siles, hindi ba? Yes, sa K5 John. Kay nga ti mayo sa magsagod sa mga kabataan yan, ano pirahan sa lalaki, hindi ba? Yes, kag ang sinapato sa iya, doon nahulog lang ang buot sang biktima sa iya, tungod sa iya nga pagtatap or pag-atipan kay K5 John. Balo ka sa mga bagay, mga kasubong sini mo, paktan, abi mong, why ni mo ginalantaw ang estado sang ang estado sang isa katawo. Yes. Basta nga naglapitay kamo, for example, pirmi halos adlaw-adlaw obdanay kamo, adlaw-adlaw ga kitaay kamo, adlaw-adlaw ga kilalahay kamo, adlaw-adlaw ga upod kamo, may mga pag-develop ginamong kuno, may mga development balay kay man nga ati siyempre obdanay kamo pirmi mong yes. nagalapit kamo. So ang estado mandaya kun ano man na siya nga klase, amo nang kanta bala nga paborito sang kilala ko nga kanta bla nga inang ano ganinang maging sino ka man, di bla mo na, no? Yes. Nan. Muna siya. Ang ikaw bi kanta bi, kuan na bitis tingi bi kanta bi ng maging sino ka man be? Hindi ako kabisado kay K5 John. Hindi mo kabisado ang kanta nga maging sino ka man? Hindi ka K5 John, hindi nalipat ko sang lyrics. Yan nga ang ang umpisa na muna blaw. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam, basta't mahal kita kailan paman. Huwag kang mag-isip ng ano paman. Na mga amuna bla, amuna sa no, muna. Yes. Sa piho ka, ako lang gali pagkantahon mo. May sugpo na kay K5 John. K5 John. May sugpo na siya. Ano? Mahal bugas, mahal pati gatas. Iniisip nila ang ugat, 3-5. Mahal kita maging sino ka man. Tingala kung way ka kanta kay daw mabangon man si Sili simo man. Ay gayom-yom na tani pero ti luoy kita kay patay nga dan Silis tumong bay love triangle lang giniya kuan lang gini paghigog maanay lang giniya. Sino ang kakanta siling ni Ching Panagiton niya? Sharon Cunita na nagkanta, Sir Idol. Hindi ang ina, kuha na, si lalak. Si Sharon Cunita may kanta nga muna, may bersyon nga iya. Tapos, ang isa gisina, daw si, kuhan bla? Daw si, sino man, Ray Valera, bla mong? Maging sino ka man? Yes. Ang original nga, maging sino ka man, lalaki nagkakanta mo, daw si Ray Valera, bla mong? Ang ano ganin ang version naman iyan ni Sharon Cunita. May ara man sa iya nga version si Sharon Cunita, hindi bla? Yes, okay, Pap John. Daw si Ray Valera ang kakanta sina. Okay. Siling ni Hazel Mayer niya baw. Niya memorize siyang maging sino ka man ba? K5. Kabalo ka Madam Hazel, no? Ihada, kabalo ka. Ina nga mga kanta, paborito ginasa nga akong nakilala. Pero amo na nga kanta kay 5 aron nga nakapertiniser sa inang paghigugma bla nga wala sang ginakabilinggan kung ano ka man, kung anong estado mo, kung sino ka man, kung anong pangabuhi mo. Basta importante palangga ilang ka bisan sino ka pa, hindi ba?
Yes, so spaghetti kay Farmson. Oh. Liwat be. Di siling ni Ging Panagiton, sila niya si Ray Valera. To, si Ray Valera, giman ang original nga singer, hindi ba? Pero si Sharon kakanta man sina. Hindi ba na may pelikula, ganin na sila ni Fernando Poe Jr.? Kag ni Sharon Cunita? Yes, kay Farmson. May guro himuan taguro pelikula ning kuanin ning kabuhi ni Maymay kag ni kuanin no? Ni Maymay ni Rodito kag ni sino ganing isa si Renato? Ang suspect si Rodito. Ang biktima si Rodito. Ang biktima si Rodito, ang suspect sino gani? Ronaldo. Ronald lang no? Yes, kay Farmson. Ang suspect si Ronald, ang biktima si Rodito, ang ila ginagawan si Maymay. Yes. Himuan ta pelikula ni. Yes. Ikaw si Rodito, ako si Roland. Yes, kay Farmson. Pasugot ka? Yeah. Right, sa. Sige, ibutang ta ka sa lungon, okay lang. Di ka ikaw ang napatay na. Wala namin, di ka ibutang sa lungon. Okay na tani. Siyempre ikaw nagdaog sa pusoon ni Maymay galing pabutang ka sa lungon. Abi mo piho-piho haway ka kabalo sa padulungan do kahina subong sa imo nga radar raw. Nagaluding kay Farmson. Nagaluding ka sumungaw. Sige. So, sa diin ni Amyang ang bangkay ni Rodito? Dito sa may barangay Umambong, Santa Barbara. Sa Umambong. Sa din gani nagkuha nga punerarya? Sumagpaw. So, pagkatapos nga maplastar ang iyang nga bangkay dalon to sa Umambong, saan kuno ihamyang to? Posible Sabado sang hapon, Pebrero 8 kakipamson. Masyarta to, masyarta to, mapangginggi to. Yes, sa kakipamson. Tapos, si Roland, way gidyapon makita, way paged? Wala pa kakipamson. Wow. Roland niyo, laban-laban, failan ka man gyapon kaso. Kung was ka mafailan ka kaso, papanaugan ka waran to bares, dakpon ka gina sa aton nga mga pulis, pangitaon ka sa aton nga mga pulis. Ang utod yato daw ka pangabay man to kung pwede masurinder na lang hindi bla? Yes, sa kakipamson. Hambal sang utod niya atubangan na kay ginimo mo na. Kay ang hambal sang mga utod yang galalain sila kay nga ako no nga ginmansahan niya gid ang iyang ginmansahan niya gid ang iyang mga kamot sa tinaga niya sang utod kay 5 aron mong. Yes. Sa inang hindi man nagakaangay gid ka nagakadapat bala nga mansahan ang kamot nga mansahan ang kamot mo sa hindi nagakaangay ka dapat nga babae bla na hindi bla. Yes. Do amo na bala. So amo na gani ginahambal naton nga sa feeling no sa feeling sang utod sang utod ni Ronald. Ang feeling niya sang utod ni Ronald nga hindi gid abi makwa naton, hindi gid man naton abi hambal nga amo na no nga inang siyagi nga amo na bla nga dai lang may ginapangita ko di nga amo gid na yang ang sa pag-intindi sang utod ni Ronald nga hindi gid man niya masyado abi nga kinanglan nga ikuanan mo gid uyangan mo gid sing imo panahon kasi imo nga kabuhi ining si Maymay hindi bla? Pero tiya na niya sang utod pero si Ronald ya no? Plangga is Maymay siguro ya hindi bla? May posibilidad yet sa kakipamson. So way nagakahulugan nga amo na gani ginhambal naton nga beauty is in the eye of the beholder, hindi bla? Yes. So why man na ka para sa akon, di man ko gwapo, pero minaluyag man sa akon guro hindi bla? Yes, Miara. Kilala ko kakipamson. Aragay. Sige may nag-request din mong siling nina
siling niya inang K5 John, mas nami gid nga kantahon mo gid nga may music ang kanta ni Ray Valera. Mo nang hambal ya, no? Di sige kantahon ko na karon K5 aron na, no? Tapos mo report karon na hindi bla? Pwede, pwede. Yes, pwede kita. Oo. Oh. Yung kuwan si Buranda ko. May mga nagasuya di sa kanta sa kadlaw ni Burandak mo. Kiling sa mga iban nga mga listeners, siya kasuluya gini sa niyang kanta ang kadlaw na nga tupad mo da. Nga ka makasuluya gini ya kung magkadlaw dilang tawablaw. Ang pangkadlaw ya daw kuan bla daw na katlan bla. Sige, so mo nang latest. At iba siguro pamati dira si Ronald, no? Ronald, di surrender ka na. Ang utod mo to kapangabayo. At bangon mo ang yapon oh. Siling ni Hazel Mayer niya kilala ko na kung sino ang naluyag si imo Maninoy Aragay. Na dumabisto tadiyaw. Siling niya mayo siya guro magkulokarinyo. Paborito yan na maging sino ka man Aragay. Sige okay Sige K5 John. Kini nga mga update sa K5 John nga nakuha naton ginadalong kit sang kalawan sang DTX Beauty Soap. Kung gusto mo bala magwapo, maghamis si mga kotis, magputi, maghamot, kag magdo ala artista imo tsura, magamit sa DTX Beauty Soap mga ka-K5. Kag ginadulong ka K5 Reyes Piao Malay nga parang kagid ang pumuluyo sa Banuasan Pototan. Ako naman si K5 Aaron Del Foyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko, Karingawan sa Lumilo, number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Ang mga balitang inobatian ng Buylogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Matiyag ko sa mga lalaki, pagid mga ka-K5, no? Nga mga mahilig magkape-kape, bla, labi na sa aton, makauturan, gapulaw sa ito sa kagabiyon, sa mga taxi driver, da. Kung mga fake ka mo, hindi ka mo mga fe sang inang mga kwan, mga 3-in-1, kay puro na kalamay, madiabetes ka mo sina. Hindi ka mo magkape sa mga pure ganyan kape nga daw inang isog-isog ibang kape, kay laban-laban, hindi ka mo tulog sina, kag may acid na, no? Acidic, kag grabing caffeine, no? Ang nami nga kape, ang healthy nga coffee, ari ang DTX Coffee Mix, no? Kaya ang DTX Coffee Mix, mga ka-K5, no? May chia seeds extract powder, may ara pagid siyang ampalaya extract powder, kag di-sugared sugar cane extract powder. Amo ni siyang pinakadabis kay nga ga-kape ka, ga-detox ka pa. Kaya amo ni siyang puno sang antioxidant mga ka-K5, no? That's why kung magkape ka naman lang, nga hindi ka mag-inom sang kape nga healthy, nagabulig pa sa pagpanami sa imong lawas, nagapanami sang naga-detox sa imong lawas, no? Kag bastante ka pa sa antioxidant, no? Mga ka-K5, ang Klinika DTX Coffee Mix. Akon hindi ko pala kape, may naghambal nga John, kada mag-imitar sa niya, pari mga peta, siling ko ti pasensya gid way ko ga kape. Ang akong ginainom gatas o kunano pagidan, pero kung kape gani nga Klinika DTX Coffee Mix, hindi ko magbalibad man nga balaan ko nga ini nga klase sang coffee isa ka healthy coffee mga ka-K5. Bakla nyo na sa tanan nga mga butika kag sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Kag subo man ang mga balita nyo baytan ng Buylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men. Sa mga lalaki naman niya nga mga medyo laban-laban si Kwan atong nag-aaway ito. Matya ko si May gurom nag-inom sang Klinika DTX sang Klinika Extend Food Supplement for Men. Nami sa maghapulas nami sa magpalangga kung si Hazel Mayer pa siling niya inang Mayo kuno magkarinyo aba. Kung karinyoso ka o kung karinyosa, no? Mga ka-K5, laban-laban, maluyag sa imong lalaki. Dapat kabalo ka magkarinyo brutal. Kung pakilala niya, karinyo brutal pa rin ko.
Inom ka mo mga ka-K5 sang extend food supplement for men nga may maka kag clavuas ka. Ang maka, mga ka-K5, no? Amo ini siya ang nagahatag sang extra energy sa lawas naton, no? Nagabulig ini sa paghatag sang extra energy. Bulig sa resistensya kag labi na gid sang stamina, no? Amo ni ang maka o lipidium miyini or ginatawag naton kag halos also known as inang Peruvian ginseng. Namo na siya, no? So ang clavuasca naman nagaupod ni saya sa dugo naton, nagapanami ni saya sang sirkulasyon sang aton nga dugo. So once nami ang sirkulasyon sang aton nga dugo, of course, nami man ang function sang bilog naton nga lawas. So kung nami ang function sa lawas naton hasta aton brain, mga ka-K5, hasta ang imo nga tarugtog, laban-laban nami man ang function niya. Kamo na sa kun nga kunwas daw medyo luya-luya na si Mr. Mrs. Paimna lang bala sang Klinika Extend Food Supplement for Men. Kay Madam Hazel Mayerda, ang kilala ta paimna abi na sang Extend Food Supplement for Men kung makapuli de. Ano lang ambal ni Richel Tuanduman, ya mapasana all na lang tani mayo kay wala sila batasang number 2 nga na priso kag number 3 nakapatay, ang number 4 ang iya pinatay, diin ang number 1. Ang number 1 gani ato kuno sa dinto man daw way gid makita tong number 1. Why makita ang number 1 nga kung sino tong anom kiblog bata. Ito binili niya to sa kay Maymay gani. Tilabalaban si Maymay naka-extend food supplement for men. Mga ka-K5. Ang aton nga oras alas 11:40. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa, ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM.
FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon istasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong istasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong istasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities.
on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof, because I want to see how my people grow over the years, how we fared in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passions towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We ever get this far. We live for moments like this. Come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. Come alive. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nakalabor kita sa 50 minutos na kaligad sa alas 11. Kaya kita sa mga pila na ka mga detalye sa mga balita nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. Check naton karon ang mga balita na nagikan sa patrol. Upod kita sa kay K5 Kim Kaluyo. LTO-6 padayon sa pagpatrolya sa Iloilo Sunset Boulevard. Yari mga detalye na sa mga balita nagikan kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM, kampiyon report. Ka-K5 June padayon ng pagpatrolya sa mga personnel sa Land Transportation Office sa LTO Region 6 dara sa may Iloilo Sunset Boulevard. Upod ang mga kapolisano gikan sa Iloilo City Police Office sa ICPO. Lakip sa ilagay na monitor amo ang pagsunod sa traffic rules. Lakip na diri ang paggamit sang seatbelt, pagdumili sa underage driving, kag pagpasiguro nga may nagakaigo nga lisensya o kon rehistro ang mga nagamaneho. Compliant naman ang mga mayorya sa mga motorista kag wala pa sang na monitor nga nag-positive sa alcohol breath analyzer nga mga motorista nga halindra sa may area sang Sunset Boulevard. Nagahingyo naman ang nasambit nga talatapan sang kooperasyon sang publiko, maika ang tanan sa ilang mga operasyon kag pagmonitor sa lugar. Kagini nga balita ang ganadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline base nga vitamin C. Nagapahamis pa ini sang inyo sining mga kutis mga ka-K5 and of course nagapabaskog sang inyo tagsa ka mga immune system. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kagini man nga balita ang ganadulong sa inyo ni ka-K5 Ray SPH Umalay nga palangga agid ang banwa sang pototan. Report nagikan sa LTO Region 6 ni si ka-K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita. Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM, kampiyon report. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, isaylo kita sa mga report nagikan kay K5 Jenny Kauyunan, Iloilo City Council ginhatagan na sang otoridad sa Mayor Jerry Treñas nga batunon ng partial nga turnover sang Iloilo Sunset Boulevard. Mga balita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan.
K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Kay K5 June pasado na sa Iloilo City Council ang resolusyon nga nagahatag otoridad kay Mayor Jerry Petrañas nga batunon ang partial turnover sa Iloilo City Sunset Boulevard. Iniagod kay K5 June nga mahatagan otoridad ang city government nga magpatuman sa mga pagsulundan sa amo nga bahin sa Iloilo City. Samtang kay K5 June nagpatukod sa Task Force Sunset Boulevard para ipatuman ang nahisugdan nga pagsulundan sa amo nga lugar. Nahibalawan kay K5 June nga partial turnover pa lamang ipatuman bangod wala para tapos ang among nga proyekto. Kagini nga balita ang dinadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapikan na naka-detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na balita serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Katapusan nga balita, lokal crime rates sa probinsya, ginamonitor sang provincial government. Nga nagdako. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 Alex sa Kampiyon nga report. Standby! K5 News FM. Kampiyon report. Ina-monitor sang Iloilo Provincial Government ang crime rate sa probinsya sang Iloilo. Sino kay Iloilo Governor Arthur Daffenser Jr. Importante nga ginamonitor sang probinsya ang mga marakor nga kriminalidad agod nga masiguro ang safety sa mga pumuluyo. Dogang pasanatungdan naga-coordinate ang probinsya sa Iloilo Police Provincial Office o kan IPPO agod nga mahibaluan ang ilang plano agod nga matap na ang mga krimen nga mahimo matabo sa probinsya sang Iloilo. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Kag ni K5 Ray Espeha Umalay nga palanggang mga taga-Putotan. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Team song ni Maymayo kantahon na mo na. K5 Andre, kantahon ta team song ni Maymaya. Para ni sa kay Maymay. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, iwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam, basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man, mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita, iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Ayun ni Iada Isel Meyer ba? Nya Yudi. Kampiyon. Madami Isel, kantahan ni para sa imo kilala. Mali man ang ikaw ay ibigin ko, ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, kat mahal kita,
damagi sino ka man. Ayos. Ay, kasimple lang galing ang kanta ni. Amo galing isang lyrics siya kay K5 Andre. Wow. Ayos Okay. Sige. Timing gid man tayo yung chimpo kada siguro lang no. Sila ini ihada Hazel Mayer niya si okay Sige ihada, kantahan mo kami sinaa. Kantahin ang kilala mo to bla. Okay, chimpo magka-K5 diri sa ato sila nga pagpakalagad. Sa ngalan sa bilong nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Punaton diri sa technical side, K5 Andre La Pastura. Sa tangan nyo sentro, manaton si K5 Sanipunay and K5 Joy Apin. Sa kinandan, ako naman yung K5 June Alohado Kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM.